Mayong adlaw mga kaabyanan, kag akon mga utod kay Ginoong Hesukristo. Yari naman kita sa aton isa na naman ka episode diri sa atong YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Sa nagligad, aton ginusoy kag ginhisayran ang malip-ot nga kasaysayan sang Biblia suno sa Katoliko nga perspektibo. Subong naman sa aton episode nga ini, ato naman tukibon kung ano bala ang ginatawag nga Biblia. Mga utod, ang Biblia hindi lang libro sang pagpangamuyo o para lang sa pagtudlo. Ang Biblia amo ang pulong sang Dios nga nagapakighambal sa aton. Ang krus ni Jesus kag ang iya pagkabanhaw amo ang sentro sang Biblia. Ikaw nga nagapamati sini, nakahibalo nga ang dalan mabudlay kag wala sing kapawa. Apang sa punta sang pagpanglakaton, makahibalo ka nga ikaw ang nagapadulong pakadto sa pagkabanhaw. Kag baka hangop nga si Jesus nabanhaw para sa imo. Ang Biblia wala nahulog gikan sa langit. Ang mga libro sini wala ginwali sa isa ka manugwali gikan sa mga panganod, kundi ini ang mahinalungon nga gintipon sa madamo nga mga tinuig sa tunga sang pungsod Israel, ang banwa sang Dios. Salamat sa pagtuo sa mga magagmay nga mga tumulo didto. Sa sulod sang 18 ka siglo, halin kay Abraham tubtob kay Jesus, ang katawhan sang Israel nakatalupangod sing maathag nga mayara sang isa ka Dios nga nagkometer sang iya kaugalingon sa ila. Ang ila mga inagihan, ang mga paandam sa mga tawo nga ginatawag mga propeta nga ginpadala sang Dios agud maghambal sa ila. Ang mga pagpanghangkat nga nagtuhaw sa tunga nila, ini tanan makita sa sini nga mga libro. Ang mga lideres relihiyosa sang Israel amo ang nagbaton sining mga libro, ginpili, ginlista kag gintingob ini nga mangin-isa kabalaan nga kasulatan. Amo ini ang rason kung paano nahimo ang daan nga kasugtanan o kung ang the Old Testament of the Bible. Gintawag ini nga kasugtanan bangod ini nga mga libro daw kaangay sang malahalon nga palanublion nga ginhatag sang Dios para sa iya banwang pinili. Matapos ang madamo nga mga inagihan, nag-abot ang tion sang krisis sa katawhan sang Israel, sang ang Dios luyag magdala sa ila sa hamtong nga pagtuo, kag si Jesus nagkari agud tumanon ang misyon. Ang mga indi mapatihan nga mga hitabo sa kasaysayan sang kalibutan ang iya natuman. Si Jesus sa iya pagpanikasog nga luwason ang mga Hudiyo gikan sa ila kalaglagan, ang mga pagsikway sa iya, ang iya kamatayon kag ang pagkabanhaw, ini tanan
amo ang katumanan sang tanan. Ang persona ni Jesus amo ang nagtukod sa pagpangwali sang iya mga apostoles kag sa mga una nga komunidad sang iya simbahan nga yagin tukod sang yari pa diri siya sa duta nga amo ang simbahan katoliko. Ang mga nasulat nga mga testimonya sang sining mga ginsuguran ang ginaprubahan sa mga responsable nga mga opisyal sing simbahan katoliko sa bulig kag sa pagtuytoy sang Espiritu Santo. Mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, ang Biblia natunga sa duha ka bahin. Ang una nga bahin amo ang ginatawag daan nga kasugtanan o ang Old Testament of the Bible. Ang ikaduha naman nga bahin amo ang bag-o nga kasugtanan o ang the New Testament of the Bible. Una kita sa daan nga kasugtanan. Ang daan nga kasugtanan, mga kaabyanan, kag akon mga utod kay Ginoong Hesukristo, ginabug-usan sang 46 tanan ka mga libro nga amo ang Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Ini ang 5 nga mga una amo ang tawag Pentateuch o kun 5 kauna nga mga libro sang Biblia. Ang mga masunod amo ang libro ni Josue, libro sang mga hukom, Ruth, una nga libro ni Samuel, ikaduha nga libro ni Samuel, una kag ikaduha nga mga libro sang mga hari, una kag ikaduha nga mga kronika. Masunod amo ang Esdras, Nehemias, Esther. Ini amo ang mga libro sang kasaysayan sang Israel. Masunod amo ang libro ni Job, mga salmo, mga hulubaton, ang manugwali, kag ambahanon ni Salomon. Ini naman amo ang mga pagdayaw, mga panalambiton, kag iban nga mga bagay nga ginatalakay parte sa Ginoo kag sa iya nga mga tawo ang Israel. Masunod amo ang mga libro sa mga propeta nga amo sanday Isaías, Jeremias, mga panalambiton, Ezekiel, Daniel, Oseas, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikeas, Nahum, Habakuk, Sophonias, Hageo, Sakarias, kag Malakias. Masunod diri amo ang mga libro sang ginatawag mga Deuterocanonico
o mga Deuterocanonicals. Ini nga mga libro ang ginpakamaayo sang simbahan katolika nga ilakip sa daan nga kasugtanan. Bangod ini ang nagapakita sang kasaysayan kag sang tradisyon sang mga Hudiyo. Una diri amo ang libro ni Tobit, ikaduha ni Judith, ang libro ni Esther nga nasulat sa Griego, ang kaalam ni Salomon, ang libro ni Sirach, Barok, sulat ni Jeremias, ang ambahanon sang tatlo ka pamatanon, Susana, Sibel kag ang dragon, kag ang una kag ikaduha nga Makabeyo. Kadto kita mga kaabyanan kag utod ko kay Ginoong Hesukristo sa bag-o nga kasugtanan. Nagapanguna amo ang libro ni Mateo, ni Marcos, Lucas, Juan, kag mga binuhatan sang mga apostoles. Ining nahauna nga mga 5 ka libro. Ini amo ang mga ebanghelyo sang aton Ginoong Hesukristo. Diri ginasaysay ang iya kabuhi, ang iya ministeryo publiko, ang iya pagkasakit, ang iya pagkamatay, kag ang iya pagkabanhaw. Masunod amo ang mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, una kag ikaduha nga mga sulat sa mga taga-Korinto, mga taga-Galacia, mga taga-Efeso, mga taga-Filipos, mga taga-Kolosas, una kag ikaduha nga mga taga-Tesalonica, una kag ikaduha nga sulat kay Timoteo, sulat kay Tito, sulat kay Filemon, sulat sa mga Hebreo. Ini ang ginabug-usan sang mga ginsulat ni Apostol San Pablo. Masunod amo ang mga ginsulat sang iban pagid nga mga apostoles nga sanday Santiago, una kag ikaduha nga sulat ni Pedro, una, ikaduha, kay ikatatlo nga sulat ni Juan, ang sulat ni Judas, kag ang katapusan amo ang bugna kay Juan. Amo ini ang kabug-usan sa mga libro nga gintipon kag compile sang simbahan katolika. Ang mga background o ang mga sa likod sini nga mga libro ang aton man hisayran kag aton usoyon antes kita nga magbasa sang tagsa ka mga kapitulo kag bersikulo sang tagsa sini ka mga libro diri sa balaan nga kasulatan. Kagamo ini ang aton episode sa subong mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, parte sa ginatawag Biblia. Madamo gid nga salamat mga kaabyanan kag akon mga utod kay Ginoong Hesukristo. Hindi ka mo magkalipat nga mag-subscribe sa aton YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Palihog pindot sang subscribe button, ag palihog like man sang aton mga videos.
agud kamo ang kuha sang mga updates kung mayara naman kita sa mga bago nga mga gin-downloads. Sa masunod naman naton nga episode mga kabyanan, aton hisayran ang una nga libro sang Biblia nga amo ang libro sang Genesis. Sa liwat diri lamang sa aton YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Kag ako ang inyo narrator o kon tagsaysay. Ako si admin ninyo. Madamo gid nga salamat.